Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Sa Bacolod City, punong barangay sa Barangay 16 ang handa nga magprenda sang iya nga balay para maswelduhan ang mga trabahador pati na ang mga opisyal sa barangay nga wala maswelduhan sa sulod sang 3 na ka bulan. May report si Nico Delfin. Nagapanindugan si punong barangay Joseph de los Santos sa barangay 16 nga nag-agi sa proseso ang budget deliberations ng barangay para sa 2021. Inibisan pa suno sa iya, nagapanghinaw ang katapos ng barangay council matapos wala maaprubahan sang sangguniang panlunsod ang ila annual budget. Resulta sini nga wala man maswelduhan ang masobra 40 ka mga trabahador lakip na mga kagawad sang barangay. Pero handa si De Los Santos nga iprenda ang iya kaugalingon nga puloy-an agod maswelduhan ang mga trabahador. Within this week, kung ara na sa kamot ko, kasi prenda kong balay ko, kay para swelduhan ko sila. Kag hindi amo na ang ginpirmahan sa mga tao, kay good lang nila, gingamit nilang tao sa subong against me. Ginsiling man ni De Los Santos nga mayaras ang pondong barangay o galing hindi niya luyag nga tandugon, samtang ginapangitaan sang solusyon ang pag-approve sang reenacted budget proposal. Ginahaylo niya man ang kooperasyon sang katapos sang barangay council agod mabaton man nila kag sang mga trabahador ang ginalauman nga pamaskwa antes matapos ang tuig. Hindi na ko yung magpagawa sa budget namon as long hindi ma-approve ang budget. So kay possible ma-technical naman kami dugang kabalo kag panginaw ang mga council. Amo na ilan iya gusto nga gin-deliberate na iya mo ang budget. So happen nga hindi nagka-problema nga gina-question nila, even ang ilang perma gina-question nila. Masobra sa 280,000 pesos ang pondo nga ginakinahanglan para maswelduhan ang mga trabahador nga na-delay sa sulod sang 3 na kabulan. Ginpahayag man sang mga kagawad sang barangay nga kulang ang mga ginsabit nga dokumento sang barangay treasurer kag ang iban peke. Amo nga wala ma-approve ang ila ginduso nga 10 million pesos annual budget. Pero suno kay kapitan, naamat-amatan niya na nga nabayaran ng pila ka mga trabahador kag masobra na lang 60,000 pesos ang kinahanglan agod mabayaran ang kulang nga sweldo sa barangay. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.